Labing maayo gid para kay Vice President Sara Duterte nga magtambong sa nagapadayon nga impeachment trial. Suno ina kay Representative Janet Garin. Kasunod ini sa wala gihapon pagpakita ni Duterte sa ikaduhang adlaw sang trial dito sa Senate Impeachment Court. Sa interview sang Bombo Radio kay Garin, iyagin pahayag nga ginkalipay gid kung tani nila sang nag-abot na ang Vice Presidente sa Senado kahapon sa udto sa pagpati nga nagkadto ini para sabton ang mga alegasyon sa iya sa impeachment trial. Apang napaslawan lamang sila bangod, ginbisita lamang ni VP Sara ang iya nga defense team. Sunod sa kongresista, ginarespeto manila ang desisyon ni Duterte, ilabi na nga hindi man required ang iya nga presensya kunyara man ang defense team o kung ang iya abogado nga maga-representar sa iya. Dugang man ni Representative Garin, mas maayo gid kung tani nga ang Vice Presidente mismo ang isa sa mga depensa sa iya nga kaugalingon, ilabi na nga nagatutok gid ang publiko sa mga hitabo sa iya trial kung sa diin mahibaluan man kung sino ang nagasugid sang kamatuoran. Kung wala ka may ginatago, ako as a public official mas manami gid yan no nga ginabuksan ta ang tanan nga investigasyon. Labi na gid, it's the best opportunity for the Vice President to clear her name, and it's also the best opportunity for the Vice President to answer all allegations in the proper forum. Iti may best sa social media, kanya-kanya na lang kang peg eh. Kanya-kanya na lang kang akusasyon. So diriya, makita kang tanan, mabatian kang tanan, kang makita kung sino ang nagasugid kang matuod. So I hope that we are really looking forward and praying that the next time that the Vice President attends the impeachment trial, kay inigani, nagkadto siya sa Senado pero wala siya nag-attend. The next time that she attends the impeachment trial is that she will be open to answering all the allegations, refuting the allegations. Kahapon gindugukan sa Senado si Vice President Sara Duterte sang nag-abot ini sang udto agod nga magpakikita sa iya nga mga abogado. Apisar didto na siya sa Senado, wala man ini nagtambong sa impeachment trial nga nagsugod alas 2 sa hapon. Sa baylo nagbilin lamang siya sang malipot nga mensahe. Just two sentences, one sentence, and then no questions. Yeah, I know. Sadly, no? Sad. Siya ang may kasalanan. Sabi niya, no questions daw. Ma'am, over. Ma'am, pwede na natin sa pagbisita kita. Yes. So, my statement is, in this bloodbath and bludgeoning, I will be blooded but unbowed. Maraming salamat. Ma'am, kamusta kayo, ma'am? Kamusta kayo, ma'am? Si Vice President Sara Duterte.